Southern Palay, mga hinumaan. Pero ti kagabi Aksyon Fred, nagpagawa na sang executive order si Mayor Estrao sa bahin sa hinumaan nga magabukas na sila Aksyon Fred para sa mga turista kag bisita umpisa subong nga adlaw Aksyon Fred sa EO ni Estrao ginkakas ng damlag lang gin-implementar nga temporary moratorium sa pagbaton man sang turista kag banwa kag ti mga naibaluan Aksyon Fred every Sunday to tani may ara sila sa lockdown pero ti nang na istorya taman actually si SB Tupas nga nagambal sa Aksyon Fred kakaso naman na ang lockdown Sunday. Di might be nga na matamat naman nila Aksyon Fred na control ang ang COVID-19 cases sa ila sining lugar. Ti adlaw Aksyon Fred may update kita regarding sa COVID-19. Kay ti part na gini sa aton kinabuhi hindi ta pwedeng hindi ta balita kay ti may kadamo sa mga ulat sa COVID-19 update cases. Pero may mga kita Aksyon Fred makakadlaw ka na lang balagay. May iban ng mga nagareklamo. Yan natak-an na sila kung sumbasa sa aton Facebook page kay puro na lang COVID-19 ang ginahambalan. Hindi COVID-19 may kang tanan sa COVID-19 positive man daw or negative ng balita. Pareho sang si Presidente Rodrigo Duterte manugbato na siya Aksyon Fred sang iya second dose sang Sinopharm vaccine. Kung madunduan mo, nagbigad tubol Aksyon Fred mo si Mana, nagbaton si Duterte sang vaccine. Kag mismo si Health Secretary Francisco Duque gito ang nagbakuna sini sa iya. Di syempre, may first shot, may second shot ginaya sa COVID-19 vaccine. Di importante at tapos na siya. Yan ikido damo iya parang suya kay tihambal niya. Hindi siya magpabakuna una man siya magbakuna so nagiligad hindi man siya pauna subong siya gira yung tunga-tunga pero sige lang kasi frontliner man ang presidente nagagawa-guwa man siya Aksyon Fred kinaga sa lamuha kumbaga bala sa iban ng mga tao that's why nakinanlan yung man nga mabakunahan kaya by the end of 2021 ng target ni Aksyon Fred nga 70 million nga Filipino nga mabakunahan. We don't know kung malambot ina. Kaya kagapon may balita, doara pa lang sa 320,000 ka mga tao nakakumpleto nga nakatapos na Aksyon Fred sang second shot sang vaccine. Kag may ara more or less 98% na sa mga gipadala nga bakuna ang nagpanagtag naman sa mga LGU Aksyon Fred. Yan kay wala labot sang sige-sige ang pagbakuna, sige-sige man Aksyon Fred ang education campaign sa aton sining mga otoridad kay may sige hapon may iban nga hindi bala convinced Aksyon Fred nga magpabakuna kay nahandlok tungod man sa mga previous nga mga balita nga nagakatabo sa mga nagabakunahan kag wala sang kumbagang iban pa wala sila sa gihapon ng assurance. But at least may ara ikaw sa bisan gamay lang ang protection kung wala gid man sang ka-epektibo ang bakuna sa imo sini nga lawas. Kay ti ang COVID-19 ara gyapon more than a year na Aksyon Fred mo ang aton sining panaming lang gid pagsuksok sa face mask, pagsuksok sa face shield, kay social distancing. Abi ko gani malambot po yun sa time Aksyon Fred nga mag-PPE ng tanan ng mga astronaut tas palibot. Pero palayo lang sa bako Aksyon Fred no hindi na ina matabo. Kay ti nang para wala Aksyon Fred mapaganhagan ng na dula. Sige. Kuhaon ta sa liwat sa aton special communication. Ang balik na pagpangalagad ni Aksyon Edin Aboso. Okay na? Ariglado Sige. Aksyon Edin kamagen. Yes, Aksyon Fred. Amo lang yun ang nakita nga solusyon sa aton sining otoridad, no? Or prevention para hindi na kita malatnan pa sang COVID-19. Kay sa kagapon na Aksyon Fred sa Negros Occidental, 209 ang panibag-o naman nga na-record nga COVID-19 cases diri sa probinsya sang Negros Occidental. Samtang sa siyudad sa Bacolod, Aksyon Fred, 47. Grabe iba na Aksyon Fred, mega zero na.
Pares ang Gimaras 00 na Aksyon Fred na ilang record. Pero nag-occidental 3-digit pagiging Aksyon Fred. Ang Bacolod 2-digit pero tidako man 44. Ang the rest Capiz 30, Antique 17, Aklan 6, Iloilo Province 22, ang Iloilo City 28 Aksyon Fred. Ti Kisabala do mahangawa kay Aksyon Fred hindi uling malikawan nga magsigi ka panomdom bangod niya nga ni man nga sige kita kaya pagsaka. That's because Aksyon Fred man sa mga contact tracing resulta na sa mga contact tracing na patigayon kay kabalo naman kita nga kung isa na nga persona Aksyon Fred ang makuan positive times 10 na Aksyon Fred ang contact trace kay amo nang malatnan niya sa pulo magpila na ka porsyento niya amo man ang malatnan kay ti na Aksyon Fred do kasubo na ni bangod niya ti si Dr. Z. Gerhard Elian wala nagpalayag na Aksyon Fred niya puno nagiging overwhelmed naging ang quarantine facilities sa probinsya kay hamak mo 605 ka quarantine facilities or available rooms 541 na Aksyon Fred ang okupado may ara like sa AB Magalon na Healing Center 107 lang wala mo ang rooms available nila pero nag-occupy nagalambot sa 179 Aksyon Fred but silingan overwhelmed di man pwede ka overlulupod ng particulars nga positive bangon nga base wala nga ayo ng isa ang isa positibo pati maglat na ng liwat kag magdugay pag sa quarantine facility that's why nga nagpalayagan ni Aksyon Fred si Dr. Elian nga mapabulik siya kag ipangabay niya kay Gov Lacson kag kay Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz nga liwat mag-apply sa moratorium sa biyahe pasulod sa probinsya bangod puno naging Aksyon Fred kag para magkatutok sila sa local transmission sang COVID-19 kay tikabudlay daan kung Aksyon Fred contains ang virus knowing nga halog ang quarantine qualification sa probinsya kay ara lang kita sa modified general community quarantine unlike sa una nga hapos Aksyon Fred ang pagkontrol sa gisang tao kay siyempre mando sa nasyonal nga ipadalom kita sa enhanced community quarantine pero ti do malabo naging Aksyon Fred nga maglambot kit dira no pangon nga ang ekonomiya man ang ginaulikid sang aton sini nga gobyerno Aksyon Fred kay tisano pa kay Elian plano man sa gobernador nga magdugang sa mga quarantine facilities para maakomodar ang tanan ng mga nagapalauli. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-detox 500 sa kada adlaw kay detox 500 ang may detoxifying compound. Observation report halin sa Patrol Aksyon Eden Aboso. Una sa balita na sa Aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time last 4:21 na madmadron. Oy, abierto na mga merkado ano ang plano naton sa aton pamahaw karon nga kaagahon. Di buinas kami kay si Ma'am Ames birthday subong. So, perting pagkaon din, no? Si Aksyon Henry Espulgar, mayo man mo. Si GM, hindi bla? Baikin, mayo man. Perting akan anay sa estasyon, eh. Ni maagwantang litson, eh. Ba, saka man dugo, tas ni. Perting pagkaon. Te, anong pamahaw nyo da? Ako, preparado na ko. May manok na ko, Bisaya, tuyas balay. May munggo naman ko to. May ubad na makutsang saging to. Ti porte. Lakta mo na ubad na manok subong. Sus, nang dumalaga, sabala. Kahumok pa, kampyon ang pamahaw. Karun nga agam. Damo rabanos, kabakal ko gapon rabanos, ti kilawon ko to karon. May kamatis man to. Sibuyas Bombay nga puti. Gagmay nga o gabalingon bla ni.
Bawa ka namit mas ang kadamo Indian Mingo subong. Tiharan mo sa isa kabilog bla. Sus, galalaway ka mo, purtis ka namit. Oh, pulo pamahaw na, plastar na. Kay mamahaw kita dugay-dugay. Ang amon diya makapaway jutay, makagwa kami, puno ng amon lamisa, asas, porte nga pamahaw ini, aga pa. Kung may mga birthday, no, nami man, no, na kung may unod ang bulsa mo. Ako na, kung may birthday, kung may, bisa ano lang, may jutay ka lang kasi sinugbad ang baboy, okay na kuya. May sulusugba ka na bangro, sabi okay na, kiti. Hindi gimata maghagad patama, kiti. Amo na blang kung kaisa, kung imol ka, mulumantiner lang. Okay na na. Mas nugba ka baboy sa kilo, no man naman. Saka na dugo mo. Okay, areglado. Ari na ang nahauna nga hotong sa ngaton roll call karon nga kaagahon. Aba, si Barangay Kapitan Imelda Hamilo Banguanga, una sa listahan. Si Alex Muntisa kag Alex Puentes, suki tanani. Kay Milili Oligo, good morning. Kay Ronnie Gordon. Kay Cory Bidaha sa Quiet, good morning. Kay Perlita Haroy sang Mabinay, Negros Oriental, kabustang signal da. Kay Daday Hilado, good morning. Kay Huma Lumina, si Banisa Mayo, ari siya, good afternoon kuno. Morning kuno, kay Aksyon Edin Aboso, kag happy birthday kay Ma'am Ames. Okay Evelyn Pamusino, good morning. Kay Lisa Castellano Parungaw, sang Nueva Ecija, Cabanatuan. Kay Ami Agustines Baron, kay Jose Mungcal Torilla, sang Binalbagan, good morning man. May lang nga pag-monitora. Kay Aida Alunan, kay Manjo Arniho, hari na siya, nagbugtaw na. Nagaupod na sa aton karon nga kaagahon. Ariglado Basta ara kamo, okay lang kita. Duludugsing lang kita. Kung tsimpo sang kaagahon. Nablang kisagayda ka pa, gaduludugsing na kita, gatulutamyaw na kita. Amula ng aton obligasyon tagsa kadlaw. Kay Lulinda Auditor Lapos Aguirre, good morning man. Ariglado, relax ka mo makadali, mabalik ako pagkatapos ini. Para sa bayong at Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon.
ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang bituon mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo bakolon man sa gihapon madayon Aksyon radyo bakolon saludo sa imo padayon Aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sa ginadampigan padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. kita ulog na na'y sagsay ang mga kalintangan responsable na pagbalita pagdayon na ipalak na malasig pero sigurado aksyon na may dala pagpalangga Madayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo Padayon Aksyon radyo bakolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo salamat kit sa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampigan padayon Aksyon radyo Medical check-up, libre nga padayon Aksyon radyo padayon Aksyon radyo time. Las 4:31 na. Kamustang tikang sang panahon? Wala sang kun ano nga low pressure area nga magasulod sa Philippine Area of Responsibility sa masunod nga 3-5 kaadlaw. Amo ini ang ginpalayag sang pag-asa. Ang live stream forecast sang pag-asa pagi kay weather specialist Ana Clauren nagpalayag nga may ara man lapta-lapta nga pagtupa sa ulan magalumon nga kalangitan dira sa Sok Sargin, Davao Region. Subong man may ara pag-ulan-ulan sa southern part sang pungsod tugas ang intertropical convergence zone. Mainit gyapon ang panahon dalasang easterlies. Magapabilin ang epekto sa Luzon. Porte, no? Grabe kung kumagat ang init. Ang pag-asa nagpalayag nga wala sang kun anuman nga gale warning nga ginbatak. Ambot silingon
ang aton mga mangingisda pwede na makapabinturar, makapanagat sa aton kadagatan, bangod maayo ang panahon. Ang aton lamang ginapangabay extra nga paghalom. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:32 na. Kay Dilia Liabida, good morning. Kay Teresa Locsin sang Salwa, quiet morning man. Kay Rosita Alma, kay Chawok Game Farm sa Barangay Alangilan. Kay Jeanette, good morning. Sige, kay Mox Espanyola sang Isabela, good morning. May lang nga pag-monitor, tagsagid kaaga. Kay Judge Nap Diamante, good morning. Dira kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Reuben Tampos ang LTO, bugtaw na. Dira kay Raul Alibuga, galadlad ka na da, sang pamahaw mo. Kay Roy Marino, kay Pare Remias Arroyo, gapangapin na ni. Dira kay Marvin C. Si Johnny Dalgo sa Manapla, good morning. Si Pare Erning Huriliaga, bugtaw naman. Si Paring Istoy Querido, bangon ron, kag mag-jogging. Sa Agustin Family sang Kawayan, good morning man. Bangon ron, adlaw ron, aber, jogging na para magpulo pabalhas, aga pa. Kay RJ Midjugi, good morning man. Halin sa Saudi Arabia. Taga Saudi, good morning. Sige lang, duludugsing lang, tagsa kakagaon. Enjoy lang kita. Tulutamyaw, basta first portion, kag magdulodulong it balita. Ulo enjoy lang. Nami pagbugtaw mo, yuhom ka na yun. Pero pagbugtaw gid, ang aton sinigi na pangabay sa inyo, edi magkalipat, tangla man sa langit. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:34 na. Balikan ta kamo pagkatapos ang akon obligasyon. Standby. Ang inyong mabatian isa... Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema.
Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, SalangaNo nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangitan palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng Philippine Standard Time, las 4:40 na. Kamusta na? Ang Negros Occidental, bao kahapon, nagamonitor kita, nakarecord naman sang 209 kabag-o nga COVID-19 nga kaso. Bawa. Nakapakita sa report sang DOH nga may 722 bag-o nga recovery kag duwa ang dugang nga napatay. Di sa kabugusan, ang Western Visayas ang may 5,042 ka aktibo nga kaso, 31,630 total recovery. Kag 928 na ang nagkalamatay. Puerte na ni. Dula untat na ni. Hala, adlaw-adlaw, halin sa aga, pagkanto sa gabi, COVID dire, COVID dito. Recovery dire, patay sa pihak, pagkatapos tapik dire, tapik dito. Daw hindi maintindihan, adlaw-adlaw nga tanan, ang aton tanan halos ginatungdan sang igtalupangod ang COVID-19. San o pa ni siya layas dire sa pungsod Pilipinas kabilog nga kalibutan. Porte na ang halit nga gintuga sining COVID-19. Porte. Morning! Bawlang maestra sa Rurao, patay gintukob, ginkagat sang kubra. May kubra pa di?
ay ano ni nga nagakatabo. Kung anay kung wala na ta kubra dire. Sa Mindanao, guro may kubra pa, no? Puerte. Man ang binom sang kubra. Pag tumukob, pag kadto niya ka, disgrasya gid. Pang palanggit kagid. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:42 na. Kay Pele Morales Quillo Aliesa, good morning. Kay Ima Tubong sang Kabugwason, kay Warren Ortez, si Wilson Areso sang Vienna City, Austria sa Europa. Nagamonitor ko sila antes magtulog. Kay Wilson Ares da good morning. Kay Rosalina Arellano Espadero, kay Luila Siason, kay Angeli Canel, kay Erne Odasco Lidas, si Imbong Jucampo Ariseo, si Grina Espanyula Tandoy, good morning man. May lang nga pag-upod sa aton, tagsagid kakaagahon. Bao karon alas 6:30, kuting-kutingon, tadamo isyo, no? Bunami nga isyo subong ang sabtanay ni Presidente Rodrigo Duterte kag ni Carpio. Anay Chief Justice, anay sa Korte Suprema, debate kuno sila. Aber, tungdan ta na karon, tagaan ta na karon, igtalupangod. Dira kay Marvin Mera Lorion, good morning sa Don Salvador Benedicto. Si Di Anton Diaz sang Patria Village, good morning. Ton, morning da, may tubig da subong. Disgrasya naman kita kung la tubig. Kay Yunila Tarusan sang Purok 20 Barangay Alangilan, good morning. Kay Francisco Guangco, upod-upod lang kita, tagsagid kakagahon. Okay, relax ka mo anay dire, ma-relax man ako. Kape ka mo dira, kape man ako dire. Mamahaw tanay, sa ginpadala nga pagkaon sang birthday girl. Okay? Standby, pero balikan ko kamo pagkatapos sang akon obligasyon. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit.
Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan.
Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara, sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Quintay size! Balik kita sa aton pagpangalagad. Tapos na kamo pangapi, aber
arangkada naman kita sa aton obligasyon karon nga kaagahon. Oy, dinapahibalo gali ang public officials, mga empleyado nga may ara na lang kamo tubtob Mayo 30 sa pagfile sang inyo Statement of Assets, Liabilities and Net Worth. Ining salin bala suno sa Civil Service Commission. Di kinalan file na kamo ang deadline sa pagfile sang salin gin extend pa ganino 30 ka adlaw. Tani Abril 2021, pero sa resolusyon sang Civil Service Commission, ang tanan nga public officials, empleyado, nga apektado, ginatagaan ini sang additional nga period 30 ka adlaw. Halin Abril 30 nga humanon ang mga requirement. Dapat mag-file gikamo sang inyo salin portable ini. Base kung madisgrasya ka, kung hindi ka mag-file sang imo salin, suno sa ombudsman, failure sa pag-file sang salin or dishonesty. Mahimo ang resulta, ang empleyado sang gobyerno, suspendihon, mahimo may penalidad, anong kabulan na una ini, nga offense ang dismissal sa service sa ikadwa, nga madakpan ka, nga wala ka mag-file sang salin mo, ang disgrasya, base kon forfeit pa ang imo pagkabutang. Labi na gid kon may ara ka, hindi maintindihan nga manggad, nga wala mo gin-file sa imo salin. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:58 na, kay Adel Dikito, good morning. Kay Huli sang Greensville 3. Si Kent Bulak Juanisa sa Barangay Handumanan, good morning. Bauti dira kuno sa Patria sa may Villamonte, wala gid gatubod ng tubig. Manimaho naman kitas ni. Kay Amor Malayang sa Barangay Hagimit La Carlota. Kay Hendrilyn Medalya sa Barangay 26, kay Jubal Trinidad sang Kabangkalan. Subong dira sa kay Marlene Diaz. Kay Marlene Diaz, good morning. May lang nga pag-monitora. Kay John Biatin Sibalios, good morning man. Ariglado, mabalik kami pagkatapos ini. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID?
Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa 4th quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Uy, masang isa kasima, no? Nagsulod sa hotel, igo sang COVID, patay. Wala pa kapuli, sila puluyan na disgrasya na sa COVID-19. Mabalik kami pagkatapos ini. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang gala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon Aksyon Radio. Pagkulong kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y SalangaNo ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Pamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mobile Force Company, headquarters kag Mobile Patrol Unit, nagabulig sa kakulangon sang personnel sa mga police station sa Metro Bacolod. Si Aksyon Eric Bagbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Daligid lang. Kunta-kunta na si Aksyon Eric sa report. Aksyon Eric. Aksyon Friday Morning Report gikan sa Bacolod City Police Office. Bangod aksyon fresh sa kukulangon sa kapulisan sa mga police station diri sa Metro Bacolod matapos nga may mga biktima sa COVID-19 naghatag sa augmentation ang Bacolod City Mobile Force Company sa idalom sang control kag supervision ni Police Lieutenant Colonel Jose Edel Manzano ang Force Commander. Kadaghatag man sa augmentation ang headquarters amuman ang Mobile Patrol Unit sa idalom sang control kag supervision ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Jose Edel Manzano ang Force Commander sang Bacolod City Mobile Force Company nga katako sang nabuhin nga mga PNP personnel sa Police Station 4, Police Station number 5 kag Police Station number 10. That's why nga ang ESN nga mga personnel ang nakadeploy na agon nga mag-augment sa kakulangon sa kapulisan para mapatigayon ang mga hilikoton sang aton sini kapulisan ilabi na sa pagserbisyo sa aton sini nga pumuluyo. Yari ang palayag ni Manzano sa interview sa Aksyon Radio. As of now, since naka-undergo sang quarantine ang iba naton yung mga personnel, especially for those personnel nga nag-positive sa COVID, as well as those nga naka-close contact. That's why iba naton yung mga police stations is medyo nagkulang sa mga personnel. That's why we augmented ang mga police stations
nga kulang sang personnel para at least continuous nga po na pag-perform sa aton nga mandated duties. As well as for those personnel naman both in technical function is nagakuha sila sa personnel diri sa aton sa headquarters. So, ang mga police station, sir, nga daw kulang PNP personnel daw, imo units, sarang gibutangan na temporaryo da? Yes, so mostly, Rick, especially those personnel naton nga nag-perform sang patrolling duty. So, amo na ginakupa pa naton, kag ginapila pa naton. So, mostly, dirigit sila pa sa aton nga unit. Action Fred, si Police Lieutenant Colonel Jose Edil Manzano, ang Force Commander sa Bacolod City Mobile Force Company, sa interview sa Aksyon Radio. Ining report, ginadulong sa iyo sa kaluwansang Santon Plaza Basop, may antibiotic nga pangdepensa sa mga germs, viruses kag bakterya. Santon Plaza Basop, epektibo batok sa makatul-katul, arikis, punggod, alap-up, ringworms, kaspa, body odor, kaiban pa nga mga skin problems. Santon Plaza Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Report gikan sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Kay Giselle Franco sa Maao, good morning. Kay Rimar Hicano Haliasgo sang La Castiliana, si Dodge Dalida Arisio, si Nika Mahilom Araman, Melchorita Perer, good morning. Kay Louie Aldas Sr., kay Noe Erwin Gonzales, baw 50 kastarso ginpadala ni Vanessa Mayo. Vanessa, good morning, thank you, good. Kay Mikaela Gilaran sang Jida, kay Dante Makilan, kay Cathy Beer, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga coffee. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo,
Ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at Las 5:24 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery. First draw, 38-2. Una nga bula resulta, 38-2. Second draw, 21-25. Ikadua nga bula resulta, 21-25. Third draw, 2-29. Ikatatlo nga bula, resulta 2-29. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 649 kita ang jackpot 15,840,000. Resulta in any order 46, 27, 10, 18, 9, 19. Resulta sang 649 46, 27, 10, 18, 9 kag 19. Sa ilo kita 642, jackpot 98,318,157. Ari ang resulta in any order 41, 14, 34, 23, 19, 2. Resulta sang 642, 41, 14, 34, 23, 19, kag ados. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Kay Lisa Montecastro, sang Duha, Qatar. Uy, manugtulog pa lang siya. Dira kay Lisa Montecastro. Dira kay John Patrick Abapo, good morning man. May lang nga pag-monitor, tagsagid kaaga. Bisan paano upod-upod lang kita. Relax lang kamuda kay ulo arangkada lang kita. Sa pagduludugsing sa inyo, lakip na ang pagdulong sang pila ka mga balita. Okay man? O sige Kay Teresita Orita Kahuraw, good morning. Kag sumuman kay Matoy Maranyon. Mabalik kami pagkatapos ini.
Ang inyong mabatian, isa kabilayaran. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo nga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline!
Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Detalye sini upod kay Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Aksyon Fred. Nagalaom si City Administrator M. Ang hatagan sa nagkakaigong pagtamod ni NIATF COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvis Jr. ang request nga ginpadala damlaglang ni Mayor Evilio Bing Leonadia angot sa dugang nga lokasyon sa vaccine para sa syudad sa Bacolod. Suno kay ang liwat nga pagtaas ang kaso sa virus ang isa sa nagapangunang rason nga iya ginalantaw nga mangin basihan sa desisyon kag konsiderasyon nga himuon sa national government. Dugang paniang ginatinguan sang karon nga administrasyon nga mapasanyog ang pag-away batok sa mga virus paagi sa agresibo nga vaccination program apang ini ang hindi makapadayon bangod sang limitado lamang nga lokasyon sang bakuna. We are hoping na dugangan ng aton allocation for vaccines na maabot di sa aton. Kasi kagamay di kayo sang dinapadala diri sa aton nga aton na share or allocation from the national government. So considering grabe katagas-tagas ang cases, nag-aasa kita nga basi kung hatagan kita additional allocation para nga mapadasig nato ng pag-move up sa priority grouping bla. Balita gikan sa Bacolod City Hall. Ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34 na. Kay Neil Brian Balois, good morning. Kay John Patrick Abapo. Si Utay Benedicto Hosang Victorina Heights, Mansilingan. Kay Eddie Laos, upod ganan ay Sabil sa Victorias. Kay Teresita Constantino Agra, good morning man. Kay Stephen Duran Alegre, nagamonitor man sa Vista Alegre, siyudad sang Bacolod. Mabalik kami pagkatapos ini. Cellphone Plus Gold. Ako galing si Shirley. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y SalangaNo ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page, pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta.
DYAZ, Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na Babae na dakpan sa buy-bust operation sa siyudad sang Silay. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. May nga aksyon na Fred na dakpan ini sa kadalaga sa isa ka buy-bust operation naging patigayon dira sa sitio Bara, Barangay Mambulak, siyudad sang Silay. Nagligad nga hapon aksyon na friend. Ang suspitsado ginkilala sa kay Beverly Lira alias Berta, 26 anyos, nagapuyo sa amuman nga barangay. Ginpangunahan mismo ni Police Lieutenant Colonel Robert Pitating, hepe sang Silay PNP, ang pagpatigayon sang operation sa di nabaklan action Fred sang balor 3,500 pesos ginapasihan shabu si Lira. Pagkatapos na konpiskar man gilayon siya poder ang 54,400 pesos sa ginapatihan shabu, cellular phone kag sumumang nga sining wallet. So kay Pitati ning si Lira ginakabing nga street level individual o kon LSI kag isa ka miyembro sang DV na Gracia Group sa mga syudad. Karon si Action Fred kaso sa paglapas sa Republic Act 9165 o kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sang sospetsado na preso na sa custodial facility. Inang balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:46 na. Kay Abrinica Wendel, good morning. Kay Iba Puentespina Condes. Kay Babes Navarro Hortales Baligwas, Sampurok Tangkong Barangay City, good morning. Kay Melvin Solidarios Abdo, sa Barangay Malingin Bago. Kay Rome Pasustinto sang Japan, morning ko na. Sa gwapa pinalanggaon nga asawa kay Cristina Italia Resostinto. Subong man kay Arnold Bidayo, good morning. Kay Jerome Lipana. Kay Christ Kerry Paul Javier Tanatan sang San Enrique, good morning. Mga blatter entry pagkatapos ini. Aragay! Kasakit kisang tiyan ko. Hindi ako kapamuhin. Mauga ka nunuoy sa imo. Kag delikado na. Mabakal ko sa butika sang Super Fiber. Super Fiber, ang pinakabago nga produkto sa Life Extension Philippines. May powerful detoxification effects ng plant fibers, prebiotics ag alkaline food. Likawan ang colon cancer pagi sa pag-inom sang Super Fiber 1 to 2 times a day, 15 minutes before breakfast or before sleep daily. Para mas epektibo, mag-inom sang Life Extension Vitamin D3 kada tapos kaon. Fast-acting colon cleansing product approved by the FDA Philippines. Para sa masulhay ng pagpamuhi, Super Fiber. Hi, I'm Dr. Michael Smith, a medical doctor and senior health scientist of Life Extension Foundation USA. I recommend Life Extension Vitamin D3 for everybody. This is the most practical and wise way to protect our health from diseases like cancer, heart disease, diabetes, and a lot of other health conditions. Pride Bar Blue, hindi lang puti, kisla puti. Pag nilaban sa Pride Bar Blue, ang puting damit ay magiging mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Sa Pride Bar Blue, pwedeng hindi na ako magtina, anyel o bleach dahil ang Pride Bar Blue ay may power whitener na nanunuot sa bawat hibla. Kaya ang damit ay kisla puti at panayan pa sa kamay. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. Pride Bar Blue with power whitener. Hindi lang puti, kisla puti. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Ari na ang food supplement nga ginabantayan sang tanan. Ginapakilala sa Panyawan Plus. Ang Panyawan o kung makabuhay ang isa ka sa isang tanong nga bulong nga mapaita nga makabulong sa pagpapasko. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sampedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, SalangaNo, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi. Komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod
nga mag-alagad sa kahinan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Dire kita, pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon na Fred Akop ang isa ka street-level individual sa Bible Operation nga ginpatigan sang Himamaylan PNP sa Purok 8, Barangay Agisan, syudad sang Himamaylan kagabi. Ang nadagpan ang ginkilala kay J.R. Olmedo, 29 anyos ang edad, kag residente sa nasamit man nga lugar. Nakuha kay Olmedo ang anom tanan kay heat seal transparent plastic sachets na ginasuspect sa shabu kag iban pa nga drug paraphernalias o kag ang shabu ang valor 6,500 pesos. Si Olmedo ang prisukaron sa custodial facility sang Himamaylan City PNP. Para naman sa ating senior ka-aksyon, importante ang ikayang lawas. Sagod mabikawang martian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom sa Santo Plus Gold. Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54. Perti nga reklamo ang prime mover kuno basiwa, gatubod, may dala balas. Ay ano na? Wala na tubig, may balas pa. Ay por Dios por santo. Kay Centros Aspan Canoy, good morning kuno kay Joey Canoy, kay Henry Antonio Poscablo, kay Diding Alojamiento, good morning man. Dala kay Yasmin Roldan Rabilio, good morning. May lang nga pag-monitora. Kay Elizabeth Malacag Gamala, morning kuno, happy birthday sa sisterya Lilian Malaca Brillantes sa iya kadlawan karon nga adlaw. Happy birthday. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Marpa, isang Dr. Medicine. I would like... Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio Bacolod sa luto sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Babakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Madayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kailangan. Responsable na pagbalita, padayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, Kuya, kay Larry Pico da, kay Arman Regalado, kadira kay Freddy Abad sa Barangay 39. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,